Lapaw na sa numero sang missing at gindeklarar sang Philippine Coast Guard ang numero sang mga nakitaan nga bangkay kasunod sang paglugdang sang MV Trisha Christine 3 sa Basilan. Bukod silingon, may mga pasahero nga wala nakalista sa manifesto sang barko antes natabo ang trahedya sang Enero 26. Sunod kay Celso Lobregat, Executive Secretary sang City Mayor's Office sang Zamboanga City. Ginako sang iban nga mga survivors nga nagmakal sila sang tiket sa sulod na mismo sang barko o kung sa scalpers. Gani, wala sila nadala sa opisyal nga listahan sang mga sakay. Matandaan nga sa unang nga pahayag sang Philippine Coast Guard, 18 ka bangkay ang na-recover kag pulo pang missing nga padayon pa nga ginapangita. Apang sa subong, naglabot na sa 33 ang kabug-usan nga numero sang mga napatay nga na-recover. Gidako sang Philippine Coast Guard nga ang una nga datos ang nabase lamang sa manifesto. Gani padayon pa ang investigasyon na hanungod sa matuod nga kadamuon sang sakay kag sa ginhalinan sang paglugdang sa nga mga roll-on, roll-off vessel. Ginsay-say man sang mga nakaluwas nga tuman nga kabudlayan ang ila ginagyan sa dagat. Samtang nagaulat sang bulig sa tunga sang madulom kag matugnaw nga sitwasyon. Sa karon, padayon naman nga ginapangita pa ang iban nga mga nadula. Merong mga pasahero na nagkukwento, inamin nila na wala sila sa manifesto dahil bumili sila ng ticket sa loob na ng barko. Meron din nag-amin na bumili ng ticket dun sa mga scalper. Kaya nga meron talaga wala sa manifesto. Meron din mga truck o mga ibang sasakyan, di ba? Pero nakalista lang yung driver.